Sa number 3 LTO NIR, ginausisa ang reklamo sa isa ka vlogger nga nagasinggitan magsabat ang isa ka empleyado. Sa iya vlog, nagpautwas ang vlogger nga taga Kabankalan nga si Erica Vlog sa iya naging eksperyensya sa talatapan sa Land Transportation Office sa Himamaylan City. Base sa iya panaysayon sa iya vlog, namangkot siya sa naga-print kag naga-release ang lisensya kung nga wala sang contact person sa likod sang license. Pero sunod sa iya, nagasinggit ang pagsabat sang empleyado, gani gintawag niya ang atensyon sa natungdan nga empleyado sa iya nga vlog. Subong nga adlaw, nagpagwa sang statement ang Land Transportation Office Negros Island Region nga nagasiling nga ang natungdan nga empleyado ang ginpangayuan na sang paathag. Kung mapamatud-an nga sala gid man ang ginhimo sang empleyado, mapatuman ang ahensya sa disciplinary action. Nagpasalig ang LTO nga manginpata sila sa pag-imbestiga sa sining nga insidente.